Magapadayon sa gihapon ng jet grouting sa Ungka Flyover, Tubtob sa Enero. Ining kasunod sang anunsyo ni Engineer Ormel Santos, ang Chief sa Construction Division sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Nga mahimo na nga malabyan ang Ungka Flyover sugod subong nga adlaw. Sunog kay 4th District Board Member Lando Destura, nalabyan niya kag natalupangdan ang Ungka Flyover nga nagapatigayon pa sang jet grouting ang DPWH. Dugang pa sang natungdan ginpahibalo ni Santos ang Provincial Board nga sige-sige pa ang jet grouting kag nagakinahanglan pa sang Tubtob sa Enero bangod nga nagapain pa sang 3 ka adlaw para sa curing antes nga magapadayon liwat ang jet grouting Tubtob nga ini ang matapos. Last Saturday, it was really noisy because of your jet grouting. May four na location ng machines nga obra. So, kung wala sa gaon, siguro wala obra. Kung di ito obra, hindi na matapos. So, we understand. Yeah, we're trying to, we understand, and my point here is, wala man abi choice mo. All of us has no choice but to accept the reality. Maybe last, ang noise ka na, Inisik ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalinawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.